alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 21 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Welcome mga kabiyanan sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Pizza 26 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Kag of course, liwat kita magalingaw sa inyo sa siniyang kapunanon. Katapusan na karon nga Domingo no, sa bulan sa Disyembre. Kag kita ang mangin kaupod ninyo tubtob sa takna nga las 2 sa hapon. Ininyo alagad sa kanginan, Bombo Daniel Lecciones. Magadulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Kag of course, aton ra nga mga kabombo o kinakamodira, may mga internet connection na, may mga data na kamuna. Pwede na kamo magkapadala sa inyong mga mensahe. Diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Kay ato na pagabasahon karon dugay-dugay ang inyong mga inyong mga greetings kag kun ano man ang inyong mga request. 22 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12 pang imbukada nga lalantunon para sa inyo tanan ang kanta nga pasikat sadto sang grupong Bee Gees. Ang ambanon nga may tigulo, Don't Forget to Remember. Don't Forget to Remember by the Bee Gees. By the Bee Gees. Ang ining ambano nang sikat man sa tuanay, pero ti
subong ang kung isa mabatian pa man nato no sa pila ka mga ginapatukar no ang ini nga mga ambanon pero talagsa na lang. Diri mabatian sa palatuntunan na gitara sa Bombo. Okay, this time mga kabanan, sa aton nga mga talamyawon, may nga pagpamati na kay Julie Suyo. Good PM, ari kami sa Regent Pearl Alihis. Greet ko lang si Mama Lors Pau, Marta, Mami Che, nga rada sa Manaol Talisay, kay si Rex Ginon. Request lang ko dayon love story. Merry Christmas lang, Bumbudan. Mayong udtuman sa kay Arnold Hiverola. Okay. Sige, din pag iban nga mga talamyawon. Ari pagid si Idi Laos. Dali lang kay ato nanay nga pinduton mayo para para klaro. Okay. Sige, ari pagid si Idi Laos. Dito nga talamyawon. Good noon, Bumbudan. Merry Christmas sa tanan, Bumbudan. Tuburan kung may ara. Ari lang kami ni Nanay Isabel. Good noon, Bumbudan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Present naman kami. Lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko si Sandrogin Sataw, Tiyo Ruming Salinas, nung si Sarasildo, kagantanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan, kag Gimaras. Salamat gid. Request ko Baliling. Okay, si karon dugay-dugay no ang Baliling. Ari anay ang ambanon nga may tigulo love story.
Love story nagadulong sa inyo sa oras 32 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa Bombo. Kag of course nasilina naton ang inyong mga greetings ninyo kag inyong mga request no, ipadala nyo lang di sa comment section sang Bombo o sang Facebook live, sang FB live sang Bombo Radio Bacolod. Ano pa gito ganing iban nga mga request? May request pa tong tuburan tanawon ta akon ari pa di nagatubod no ang tuburan. Yari na ang request nga tuburan. Patubdon ta ang tubig. tuburan. Okay, sige. Mayara tada baliling daw ka sa nagligad to Bombo Steph, no?
may ma-play nato dra ang baliling. Kay may request diri nga baliling. 37 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa Bombo. Okay, sige. Ang dason nga igapabati naton ang ambanon nga may tig-ulo baliling, no? May lang nga pagpamati dira sa kay Father Rimbert Rivera dira sa may southern part sa Negros Occidental. Kag subuman gud PM Bombo Daniel ang request ko nga ambanon ikaduhang bathala sa tanan nga mga taga San Enrique nga nawasak ilabalay. Peter John Samson, daw. Ikaduhang bathala, base may ikaduhang bathala kada, pero antes sina unahan to siguro ang baliling, si Kuan ang balas ang baliling, si Steph, daw okay nang imo nga kamot, Steph, magtukar sang baliling. Tanong tabi kung na pagkatapos ang Merry Christmas, kung pwede pa. O sige abi, baliling.
Okay, Baliling. Bombo Dan, Merry Christmas sa imo program. Karon lang ako sa kasignal kay long voyage gid ako. Alin sa China pagkadto diri sa Rotterdam, Netherlands. Subong ari ako sa Netherlands, Rotterdam. Gahulat pa sang schedule pa uli Pilipinas kay ginatamyaw ko akon anak nga si Juliani Siason dira sa Kawayan isyo. Salamat sa Dios nga wala sila maano sang bagyo. Ang importante safe sila ni mama niya. From Alec Glenn Siason of MV Yulkos Dignity. Si Kwan Galini, si Alec Glenn Siason. Mayo lang ang pagpamati dira kag Kwan lang halong sa biyahe. No, kag kabay nga makahingagaw pa uli diri antes mag New Year. Para sadya ang pamilya. 43 minutos na nakaligad sa tagnay ng alas 12 diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Okay, sige. Ano pa gito? May ari pa gidili request, no? Diri sa may nag-request diri Faithful Love, no? Tanaw nato na biang Faithful Love kung ara pa siya. Kung Faithful Love pagyapon. Ari pa ang Faithful Love. Okay, ari na. Faithful Love.
Okay, Faithful Love. Nagdulog siya sa oras 47 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. May nga pong bumbudan, watching live naman ako diri sa Sydney, Australia. Liog lang tamyaw sa pamilya ko sa Silay City, sa mga utod ko, sila Eddie, Uding, Tiwi, Romeo, kag Tatay Miguel, Padua, Brizal family, Norte, Sakaris family. And request lang ko, request lang ko, La Paloma, salamat kid. From Julie Padua. Merry Christmas kay Happy Advance Happy New Year sa imo bumbudan. Kasi tanan nga nagapamati subong labi gid sa akon Pangga Gem dira sa Dao Kapis. Kay sa kay Tatay Salmer, Nanay Lina kag sa family ko dira sa Tangob. Panamyo halin sa kay Albert Lindo diri sa Imabari, Japan. Sige. Ayos. Ang La Paloma, tanawon tabi, La Paloma, din ka na. Ari si La Paloma. Aro dayon ah. La Paloma, request ni Julie Padua, no? Dito siya subong sa Sydney, Australia. Okay, ari pagid Emilio Sigumpan. Merry Christmas lang da. Siya, Merry Christmas bumbudan, please patukar.
sa labis ng nayon, sa libis ng nayon, gapamati kami ni Mrs. ko Ninita, kag para man ini sa tanan nga tagpalamati. Salamat gid. Okay, ang banon nga sa libis ng nayon. Ara dayon ah. Ay, dali lang daw, hindi mo. do na palso ang libis ng nayon ko. Dali lang. Okay. Ay, anong natabo siniya? Kung nga libis na nayon nga, siling ko ara dayon, tapos hindi paglilibis na nayon. Ari be? Sige be. Nan. Okay, sa libis ng nayon, 5 minutos na ginamang mga kabyanan, mga kabumbo ang nabilin, kay magadangat kita sa tag ng alauna, ba masyado ka dasig sa pag-alakat sang minutos. Magabalik kita pagkalikid ginamang sang pila ka mga importante ng mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano
Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Paradyo Bombo!
Pabalik mga kabanan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Kag this time, dugangan pa nato ng pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. Mga request, no? Ari sa piyak nga sa message section sa FB Live sa Bombo Radio Bacolod, Elizabeth Amantoy Himuto. Merry Christmas! And advance Happy New Year, Bumbudan, liog ko tamyaw sang akon mga bata, Eleanor, Jupit, Gio, Crazy, kag Bingbing. Sa ako na po Seth, Jevin, Sam, kag Aigo. Sa akon man nga asawang sa akon man nga asawa. We are watching from Teresa Rizal. Sige. Ayos, hindi mo balo magbasa sa bunga mo. Okay lang ka muna? Okay lang? Sige. Ayos Ang kaginang pagpatukar ko sa libis ng nayon, ang nagtukar, lain ang una-una gid, lain ang nagtukar. Amo to ang ambanon mga kibiran nga may tig-ulo sa ugoy ng duyan. Sige, abi pamatian nato ng sa ugoy ng duyan. Uy, daw hindi mag-play ang sa ugoy ng duyan. Anong natabo sa ugoy ng duyan? Okay. Dapat kali may pinduton kung alain, no, para nga ma-play ang sa ugoy ng duyan. Ari na.
Okay, sa ugoy ng duyan, nagdulong sin sa oras, 8 minutos ang nakaligad sa tagnang nga launa sa hapon. This time, mga kabayanan, dugangan pa ginato ng pagdulong sa inyo sa mga matahong nga mga lalantunon. Ba, ini mga ginapatukar ko subong daw nagapadugang isang daw ginaduyan-duyan man kamo no samtang nagapamati kamo sang ambanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Daw ginagaduyan-duyan man inyong matay na mapiyong man ni. Ari na yo dugang pa nga mga pagdulot sa inyo sa mga matahom nga mga lalantonon. This time ang ambanon nga may tigulo, Somewhere My Love. Somewhere My Love, Bombo Stephen. Somewhere My Love. Okay, padayon ko po mga kibayanan nga nagapamati kag nagatutok diri sa palatungtunan gitara sa Bombo. Pitsa 26 sa bulan sa Disyembre. Mapila na lang kaadlaw kag magatapos na ang bulan sang Disyembre kag magatapos naman ang tuig 2021 kabay pa nga sa pagtungtong sa tuig 2022. Mangin matawhay kag normal na gid ang tanan. Kag mabalik na mabalik sa sigla ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas, no? Kag parang makaangko nagikita sang lubos nga Merry Christmas sa sunod nga tuig. Pero subong hindi lubos ang aton nga Merry Christmas nga ginatawag. Kahit tungkol madamo sa mga naritan kita nga mga kulturan sa southern parts sa Negros Occidental. Pero ang mga Pilipino anad niya sa inang balang mabangon gidya, no? Bisan ano pa yang problema ang ginatubang, bisan ano pa nga pagkalugmok nagabangon gid. This time, Kevaran,
Merry Christmas bumbudan. Pag-greet lang ko sa family Torres kag sa family Doktor, family Murillo sa La Carlota City. Ang nagapanamyaw Jason Torres. This time, dugangan pagin naton ang pagdulong sa inyo sa mga sinanguna nga mga ambahanon. Kangay sa sining ambahanon nga may tigulo, pobreng alindahaw. Ayos, pubring alindahaw, no, sa huyuhoy gi anod-anod. This time, natanaw nato abi ang iban pa nga mga request, no, gikan sa aton nga mga maukod nga mga taga-palamati diri sa palatuntunan, Gitara sa Bombo. Okay, sige. Natamyaw ta natunog ng La Carlota City. Ari pagid ang iban nga mga talamyawon, chikon ko karon dugay-dugay ang YouTube channel, nagabisyo-bisyo abi kay daw nagahinay ang aton nga internet connection. Bumbudan pwede ka request ang Faithful Love, Elizabeth Amantoy Himuto. Napatukar ko na tugina, no, ang Faithful Love, may nag-request man kagina sang Faithful Love. Bumbudan maayong hapon ginagreet ko tatay ko Jerry Azero sa Murcia, gusto ipatukar ang Impossible Dream. Salamat gid. From Criselva Treyes. Okay. May ara kada Bombo Steph, no? Ikwan abi. Tanawa da abi kun ara da simo ang Impossible Dream. No, nga gitara habing Impossible Dream.
Basi basi mangin posible man ang imposible. This time mga kibanan, anay ang Rosas Pandan. Rosas Pandan. 21 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton pangalagad sa panatuntunan Gitara sa Bombo. Ara nang aton Impossible Dream. Basi kun daw lang alang ang Impossible Dream ti amo ginang ginasiling tuod banwa nga Impossible Dream. Kay daw hindi naton ma-play siguro ang Impossible Dream, pero sige lang tingo antagid, no? Ang aton diri nga kuan, ang aton diri nga nagautod-utod ang aton nga signal, sige lang. Tuga ini sang bagyong si Udit ba, Udit makahalalit. Ara nang ubong daw hindi mangin imposible ang aton nga dream subong. Kaya na ang Impossible Dream.
Impossible Dream. 24 minutos ang nakaligid sa tagna nga launa. Request ni Jason Torres, kanta nga Cotabato. Ang imong mga pag-type sang Bombo kini mo kulang M. Sige. Loy Butsoy Jing. Ayusin yung gitara. Nga ayusin ng gitara ho. Loy Butsoy Jing. Ikaw ayos na. Anong ayusin sa gitara? Ang gitara pa to karunta iya ka keyboard. Chrisville Treyes, pwede bumbunan kung wala Impossible Dream la kung parisita tanggo lang. Ara na, napatukar ta na ang Impossible Dream. No? Sige. Loy Butsoy, anong but mo singan ayusin yung gitara? Hindi ka pagkikontindo sa gitara, bidal hindi ka magtukar. Ang mga musikero ay ang mga mayo magtukar ay nagakuan mo. Way nagamuno. Sige. 26 minutos na kaligid sa tag ng alauna. Diri sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa Bombo. This time mga kibanan, tapos ang Impossible Dream, ari na lang patukaran ta si Kido Kasuya ni Kasuya ni Loy Butsoy sang gitara ari si mo Loy Butsoy mitulo na. Oh. Loy Butsoy. Arawa. Ayos, mitulo na ni Max Surban. 29 minutos na kiligid sa tagna nga launa. Bombo Steph, may mga mga panumdom. Magabalik kita mga kabyanan sa pagdulong sa isang pila ka mga matahom nga mga lalantunon. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension. Pabalik mga kabenan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Gitara sa Bombo, 38 minutos sa nakaligad sa takda nga launa. This time, nag-utod-utod natin nga ang iban nga mga ratings hindi ko pa ma-kwansubong, ma-view. Anyway, antes kita nagbubuo sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum, ang gina-play naton nga lalantunon. Ano tong ginplay naton ginagana mitulo na no. Sige. Mahal na pagpamati gali sa kay Sister Fe Di Jesus. Kag si Father Rimbert Rivera do nakita ko to dito may ari do ari di sa sapya ka linya guro nagsulod ay gilagay tanong ko anay ang kadamo gali di si ila no. Si Father Rivera ari sa sapya ka linya. Bombodan, good AM Dandansoy o Filimon. Amo nang iyang request Dandansoy or Filimon, no? Request ni Father Rimbert Rivera.
Tanong ko, ko may ari di dandansoy. No, kung wala sang dandansoy, feeling mo na lang ko, no? Sige. Father Rivera, aring imong request nga dandansoy. Dandansoy. Okay. Pauli ako sa payaw. Siling ni Kwan ni sang nobya ni Dandansoy. Siya, Dandansoy, bayaan ta ikaw. Pauli ako sa payaw. O galing kung ikaw hidlawon ang payaw. Imo lang lantawon. Amo na siya ang mga tinaga sa likod sa sining ambahanon nga may tigulo dandansoy. Okay, tanaw naton abi ang pilapagid naton ka mga kabombo, no, nga nagpadala sang mga mensahe diri sa comment section sang Bombo o sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod Arena, no? Medyo nagaka-atrasar kito nagananing ang natabo sa aton yang kuan. Ang natabo sa aton nga internet connection kung ara siya kung ay nagautod-utod, no? Amo man ang signal sang aton nga mga telepono nagautod-utod man kun kaisa. Okay. Sige do hindi ko makakuan do hindi ko mahagila pa. Anyway, arina, no? Ikuan naton ini ipasulod naton diri sa isa ka para nga mabasa naton ang pila ka mga talamyawon. Ari pagid si Bombodan, good afternoon. Request ko tani Chacha. Salamat gid, God bless you. Watching from Silay Public Market. Ini Chacha dabi may ara kada Chacha on the rock. Chacha on the rock, no? Dumduman ko ni magtukar sa sangunan Efraim kag ni Kwan ni Galvan, no? Sige. Ang Chacha on the rock. Kag ari pagid Bumbudan, request ko dandansoy, Rose Jean Jupit Amuso. Okay, napatukar ta na bagulang ang dandansoy. Merry Christmas Bumbudan from Puaw, Dumangas. Nita Siblit Hortiliano o Hortilano si Mini. Okay, sige. Samtang wala pa banwa ang request nga Chacha, ini Chacha on the rock. Ari anay ang dugang pa nga mga ambahanon. Ang ambahanon ni may tigulo Karinyusa.
Okay, Karin Yusa, nagdulong sa inyo sa oras 46 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. Pwede kadasi lang gid sa mga inuras, no? May ara tatong ginpatigan ng chacha kay si Lolo kag si Lola saot sang chacha. Okay na Bombo Step? Ari ang para ang sunata para sa kay Lulo kag Lula kay sila ang maga saot sang chacha. Siya be? Okay, chacha on the rack na to. Grabe man ang pagratsada ni Lulo kag Lula sang ginapatukar ang chacha on the rack. 11 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 2. Diri sa ato na pagpalagad sa palatuntunan, gitara sa Bombo. Okay. Ayos lang kamuda. Amo tong gin-request ni Kuan ni Joy, sino ganito nag-request? Joy Kilantang Ibanez. Dito siya sa watching from Silay Public Market. Okay, sige. This time mga kabyanan, na ano pagid ang aton nga mga request dira tan-aw nato na be. Magluwas sa chat-chat. May mga, sang una, may mga ginapatukar pa kami diri nga tanggo kag kuan mo. May ara ka dalit, pala ko na bilit sang kuan. Total nag-chat siya na gid man. Criminal tanggo la, nang ginatukar sang una na Ephraim kag ni kuan. Ni Bingalban. O criminal tanggo. Criminal, basi may ara ka na criminal kay... kung hindi matukar ka ang criminal tanggo, basi mga criminal kita sini. Ari na. Dugang pa nga mga lalantunon ang mga nagsikat sang una nga mga banon kangay sining ang banon nga may tigulo usahay.
Okay, 6 minutos ang nabilin ko magandang kita sa tagdang alas 2 pagsiling ko tanggo siling man sang iban rin nga nagalantaw sa aton sa Facebook Live. Siya, sige, tanggo naman. Siling ni Kenneth Alisasis. Uy, kapamati ka na, Kenneth. Si Kenneth Alisasis, may man magtukar sang keyboard mo. No? Gatanaw ko pirmisang imo nga gina-post bla, Kenneth, no? Nga nagatukar ka sa keyboard. Okay, very good. Sige, dason na matukar ka diya. May aral na tanggo, kuan nabi isang criminal tanggo da. ano ganito iban nga mga tanggo nga ginatukan naman sa una man? Half moon boogie abi, half moon boogie. Mga amo nato ni patukar para nga makahulo enjoy naman si Lulo kag si Lula. Siling ni Faithful Love ang request ni Riser Garcia. Away napatukar ko na galingina ang Faithful Love, no? Bumbadan request ko Tennessee Waltz. Merry Christmas. Alin sa ang request? Sino nag-request? Si Danthia Merced Flores. Okay. Ang may Tennessee Waltz kada lit. Okay. Dito anay sa kuan sa bugi. Half moon. Daw mo lang na duman ko sa mga tukar na sa una bla. Kita nyo na sa una, sa wala pa nag-pandemic, may gitarista, kita diri nga nagatukar. Si the late Ephraim Lopez, no? Daw nagpahuway na siya. Sang tayo yun, kag sila ni Bing Galvan, na umani sila nagatukar gid ni Permi, mga cha-cha, bugi, mga tango. Ugaling kayo sa pag-pandemic banwa, sang may mga health protocol kita, social distancing, no? Sa may mga social distancing kita, di daw ay nakita way kita pasulod diri sa way nakita patukar live, no, sa ini mga sikat naton nga mga manugtukar. So nadumduman ko ning isa sa mga tukar half moon bugi blan ko chatcha, no? Ati sige, i-try ta lang abi ko may ara. Way ko abi ma-prepare ng half moon. Sige lang. Sa dason siguro amo naman itigana naton. Kaya do nagapagsik si Lolo kay si Lula kun mga amo nang ipatukar ang ilang mga tulukaron, mga sunata nga mga cha-cha, bugi, mga tango. Okay, do lang alang gilet. Ara-ara. Sige, abi. Half moon. Lolo, Lola, okay na kumuna. Ari na ang half moon. Bugi. Sige, abi. Larga.
Di man, half moon boogie, kundi nagpagsik si Lulo kag si Lula. Ayos, sige may mga naginabot pa nga mga mensahe pero daw na lang-alang na kita sang oras banwa. Of the night lang kita karon sa Bombo Harana kag iban pa. Kag dugay-dugay sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Why na kita sang nagakigong oras dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Of the night kita karon. Upon sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pampers, buong gabi, walang palit. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. babangon tayo. Pag may hamon, titiklop ka ba? O haharapin mo ng buong tapang? Kasama ang Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tapang ng dagdag na kape, kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang na harapin ang bawat hamon, mag Nescafe Original. May tapang na di susuko. Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Ang balitang ito ay netid sa inyo ng Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand, araw-araw. GSM Blue, choose what's true. 5, 4, 3, 2, 1. Ang tuig 2021 o kanang Year of the Ox nagahingapos na. Apang antes naton lubos nga talikdan ang ini nga tuig aton anay handurawon ang mga hitabo nga nagluntad sa tuig 2021. Ang ini nga mga hitabo ang naghatag sa aton sang kalipay ukon kasubo, positibo man ukon negatibo. Ilabi na nga madamo ang nahalitan sang Bagyo Odette sa Southern Negros antes matapos ang tuig 2021.
Ang dalagko nga mga hitabo sang tinalikdan nga tuig ang aton balikan paagi sa The Bombo Year-End Report. The Bombo Year-End Report. 3 ka oras nga pagpabati sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal nga nagluntad sa palibot sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Upat ako sa Ginoo. Upat ako na kaya mga putulan niya. Patay ko. Katita sa amin. Ay, bata sa patay ko. Natawanan na ako. Ng Provincial Disaster Risk Management Council, nagpas kami resolution declaring the province under state of calamity. I-approve niya sa sanggunian so that there will be some funds na pwede nato magamit, no? Mga balita nasyonal. On behalf of our family, I am confirming that our brother, Benigno Noynoy S. Aquino III, died peacefully in his sleep. His death certificate pronounced his death at 6:30 a.m. due to renal disease secondary to diabetes. Para po doon sa mga namatay at nasugatan doon po sa pag-crash sa Patiko, Sulu. Nagpapaabot po ng pakikiramay si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pamilya ng mga nasawi ng bumagsak na C-130 sa Sulu. Nagluluksa hindi lamang ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ngunit ang buong bansa sa malungkot na pangyayaring ito. Balita sa luwasang pungsod. Last night in Kabul, the United States ended 20 years of war in Afghanistan, the longest war in American history. We completed one of the biggest airlifts in history with more than 120,000 people evacuated to safety. No nation has ever done anything like it in all of history. Kagdalagko nga mga hitabo sa patag sa sports. Ladies and gentlemen, the anthem of Philippines. Minasama, Philippine 国歌の演奏です。Sige, training niya. Kuha ang first gold sa Philippines. The first Filipino na makakuha sa gold is iba naman ang feeling sila, no? Na ikaw sa history ka na. Kag entertainment. And the new Miss Universe is India. The Bombo Year-End Report. Inyong mabatian sa Enero 1, tuig 2022, alas 8 sang aga, kag iga replay alas 7 sang gabi. The Bombo Year-End Report. Basta Radio Bombo. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot, testingan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Bayo nga ka-bloom sa kahamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Prayer to Saint Joseph. This is a prayer made by Pope Francis in connection with the celebration of the Year of Saint Joseph, encouraging the faithful to utter this prayer daily. Hail, guardian of the Redeemer, spouse of the Blessed Virgin Mary. To you, God entrusted his only Son. In you, Mary placed her trust. And with you, Christ became man. Blessed Joseph, to us too, show yourself a father and guide us in the path of life. Obtain for us grace, mercy, and courage, and defend us from every evil. Amen. The following is a paid block time program.
The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Mga kaabyanan, ini ang Life Extension Clinic kag Life Extension Vitamin D3 Program with Mr. Jonathan Granada and Dr. Manfred Marpa. Sa mga palamangkutanon, mag-text sa 0961-420-4683. Kag aton pamatian si Mr. Ron Antriation of America kag si Dr. Michael Smith of Life Extension Foundation USA. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation USA. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Hello, my name is Ron Antriation, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. One supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose Life Extension because they've been in the business for over 40 years. So come into a Life Extension clinic and the pharmacies near you to get your Life Extension Vitamin D3 today. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Welcome diri makabyanan sa Life Extension Vitamin D3 sponsored program. Kaganing aton nga Life Extension Clinic, ining kampanya naton sa free but quality medical check-up nga dapat regular para nga ma-detect naton gilayon ang symptoms sang mga balatian. We will be talking still vitamin D3 topic gihapon, ang importance or ang pagka-importante sang regular nga supplementation sang vitamin D3. And again, I would like to emphasize ang aton gina istoryahan diri stand alone nga vitamin D3 kay ini ang ginapagwa sa mga pagtuon nga may connection against prostate cancer, breast cancer, kag iban pagid nga mga medical conditions. Stand alone, wala sang ingredient nga iban shown sa mga studies or clinical trials nga makita naton sa mga published studies. So vitamin D3 alone versus cancer, amo gini siya ang gina-emphasize ang stand-alone nga vitamin D3. So kaupod ta gihapon si Dr. Manfred Marpa, ang aton nga regular partner sa aton nga block time. He is a medical doctor by profession. Doc Marpa, welcome diri sa aton nga program. Doc Marpa, welcome diri sa aton nga program. Thank you gid sa aton nga mga tagpalamati nga padayon gid naga-subaybay sa ning aton nga program. So ginakalangkagan gid naton nga makapag-share liwat sang mga information na nungod sa beneficials sang Life Extension Vitamin D3. Since nga ang aton subong nga topiko, Doc, istoryahan naton ang prostate cancer kag ang relationship sini sa vitamin D3 supplementation, ano ba lang ginapakita sa mga pagtuon nga kung magtaas ang vitamin D, may proof ba lang nga ini ang maka-effect sang pagnubo sang risk of developing prostate cancer. So we will be citing studies karon. But before naton, Doc, umpisahan ang aton diskusyon, may ara lang ako nga i-cite nga isa ka study nga ining mga pan-grilled nga mga meat naga-increase kuno sang risk of developing prostate cancer. Anong ba silingon dyan? Ang mga ginasugba or prito-prito sa may kalaha, no? Ano kunong siling sang study dyan? Ang study nga ni Doc, actually 2012 pa ini siya, July 20, 2012, gin-published ni siya sa Journal of Carcinogenesis. Okay. Nagapakita ini makabyanan nga nagataas ang risgo kuno sang mga lalaki nga magka-prostate cancer, especially aggressive prostate cancer. Aggressive nga type. Yes, aggressive nga types ng prostate cancer. Kung sila ang permi nga nagakaon sang karne nga ginsugba sa frying pan or gin-grill siya, especially pag overcook. Okay. Or medyo sunog ang pagsugba sang karne. So, general, Doc, meat. So I think that's understandable dyan. Kaya bangod, siyempre pag, I think may nabasa man gani ako nga isa ka pagtuon before. And as far as I remember, ginsight naman ang among nga pagtuon diri sa aton nga tong mga pork, no? Mga barbecue ning mga bangod sa exposure sa sa heat, no? Especially sa amot sila nga paagi sang pagluto, naga-increase mas ang ilang free radical production. Kag nabalaan naton nga naangot man ang free radical sa development sa cancer. Kaya ang mga
once na overcook na or sometimes even batok na gani bala no medyo batok na kaya hambalan taman karon na nga siling nila actually mention ko na lang in advance nga between sa tao nga kaya one of the things that promotes vitamin D sa body production no siling nila is ang sun exposure. Lain kuno ya ang benefit sang tan lang. Ang tan sang lang sa overexposed. Sang sa burn kaya bala nang sunog na o ang imo panit. In fact sa prostate cancer hambal nila suno siya sa pagtuon atong mga na-expose sa sunlight nga tan lang niya sila mas better yang ilang mas nubuila prostate cancer once nga taman ka na ya ka sunog ka na kung sa baboy pagaging prito or sa kaging barbecue kuan ka na ya nang overcook ka na or sunog na yang baboy gitom na di mas higher ya kuno ang prostate cancer risk. Amo na yang sa pagtuon nga nabasahan ko no lately. So, ga-correlate man da siya sa imo nga ginmono So that's why nga panumdum naton sa aton nga makauturan especially sa mga kalalakihan nga hindi lang naton pag patamaan ba lang pagkaon sining mga pan-seared or gin-grill nga mga karne especially overcooked kay ini ang nagaamot sa pagtaas sang risgo according sa pagtuon sang 2012 nga kita maga-develop sang prostate cancer, especially ning aggressive sahi sang cancer sa prostate. Number 1 ang prostate gland sa lalaki lang ini. Kay ti isang nagligad ang ginhambalanta I think breast cancer. So napatuhuyan niya do sa mga kababayenhan naton nga mga listeners at users ng vitamin D3 sang life extension. Subong naman ti pa kay ginan ini naman naton nga i-share sa aton mga lalaki nga mga nagagamit sang life extension kay nagapamati no. Nga may information man sila nga nagadalahig sang ilay kayang lawas sa muning prostate cancer. So maghambal kita prostate gland mga abyan, gamay lang ini siya nga gland nga dira nagapungko no sa lapit sa alagyan sang aton higko no nagakupo ina siya sa alagyan mas ang aton ihi kag amo ni siya ang responsable sa pagpatubas sang likido or fluid nga sa diin nagalangoy ang similya sang lalaki no seminal fluid tawag naton sina. Kag ining seminal fluid amo ni naga-provide sang nutrition or pagkaon sang aton nga similya agud mabuhi ini. So sa di niya halin sa prostate gland. Kag sa mga lalaki samtang nagaedad nagadako kung kaisa ang prostate gland no. Nagahabok siya. Samtang nag-edad kag has something to do sa hormone sa mga lalaki ang sila nila testosterone no. Kung maghabok siya dok, paghabok siya nagadulong ini sang lain-lain nga mga simptoma kay maipit ang alagyan sang correct nagadulong ini sa lain-lain nga mga simptoma nga mabatyagan sang isa ka lalaki nga may prostate cancer pero tandaan naton mga abyan nga ini mga simptoma hindi siya espesipiko lang sa prostate cancer. No, pero pwede man nga could be nga nag-enlarge lang. Yeah, nag-enlarge lang siya ang imong nga prostate gland which is duna nga kahimtangan nga mahimo matabo sa mga lalaki 50 years old and above or even younger no mga lalaki nga as early as 40 years old mahimo nga gamat-amat na dako na no ang ila prostate gland which is hindi man mo silingon nga automatic cancer. Okay. Ang pinang rason nga ang once nga nagdako na ang prostate gland so magadulong niya sa simptoma katulad sang masako nga kapalang hion sa kagabihon no? Meaning daw gasako na bala sa baylo nga magbugtaw ka lang kaisa sa bilog nga gabi ka mangihi ni apat na siya ka beses ang iban nga anom o sa iban nga pulo gid no may mga pasyente kita sa una sa clinic nga ang ilar reklamo do hindi na sila katulog. Kaya ginapukaw ko apirni no subong man difficulty or burning daw may ara bala hapdi or may kabudlay nga iduso mo pa ibuna mo pa para magwa siya kaya kung magwa siya jutay lang or matulo-tulo abi mo matalikod ka na maniper pero may matulo pagaling masiling mo may ara pa nga nabilin nga daw wala mo gid na ubos pagwa nga daw uncomfortable ikaw so mga part ina sang simptomas ang iba naman ti syempre kung prostate cancer iba na no it's either nga may dugo na ang ihi or similya. Mga mo na dyan, no? Hindi mo silingon nga automatic maminsan dahil kita prostate cancer na kung may dugo mo ihi o mas hindi man kaya may mga conditions man like prostatitis no pwede na no infection sa prostate mo tong prostatitis no so hindi man automatic or sexually related no now pagsakit sa puson or sa prostate cancer ang isa sa mga dapat tagaan ikalupangod kung may pain na sa itlog sang lalaki meaning testicular pain tawag naton sina or may bone pain na siyang batyagan sa mga balikawang no or sa ibang bahin sa iya usually ang prostate cancer nagalapta siya sa bones no nagametastasis siya so amo nang mga possible symptoms nga dapat talupang doon sa mga kalalakinhan kay hindi i-ignore no
Especially kung ang edad mo bala medyo ara ka na sa 50 pataas, meaning tagaan mo na attention, hindi mo na siya baliwalaon lang. Kay ang early nga detection sa prostate cancer dako ang mahimo no sa pagbulong sini, Mas especially slow early down stage, mas ang slow down. pag-progress ng cancer Kaya kung may iba ara di do magid, maka-recover isla may remission gid ya nga mangin Totally, considered madula. sila cancer free no. Mhm. So amo nang sa prostate cancer. That's why kung may ara ka mo symptoms, palapit na sa aton nga Yes. medical clinics, di ara man kita da sa linlain nga bahin sang Iloilo, sa linlain nga bahin sang mga probinsya. So pwede kita makapalapit kay ang early detection dako ang maamot sini nga hindi lang ma-extend ng aton life kundi possible Matreat siya. matreat siya. Now, once, syempre, ang early detection can save lives ng mga pasyente, especially kung cancer nga balatian ang aton nga paghahambalan. Amo na pero may ginaliwat-liwat na Doc as slogan bala sang Life Extension Clinic nga cancer may be prevented or may be cured if detected early. That's why gina-encourage ginaton ang regular nga consultation kay the earlier nga makita naton ang diferensya sang lawas ta kag ma-address gilayon, so the higher ang chance nga malikawan naton ang pagtuga sang balatian or ang pag-worsen, paglala sang balatian ta, kag mas mataas ang chance naton of recovery or treatment. Once nga gamay pa lang ang diferensya, na fix naton gilayon. Okay. Sama na siyang ang advocacy ni Life Extension Clinic. The reason kon nga aton gina-emphasize ang pagpa-check up regularly kag diri sa Life Extension Clinic na balaan man naton nga libre diri ang aton nga medical check-up. So ginpamangkot mo man dyan ang risk factors. Risk factors, yes. Ato hindi gid mahibalan sa mga scientific experts kung ano gid ang ginhalinan. Pinagid kagamot nga ang prostate cancer ang isa ka lalaki no. Pero ang isa ka bagay nga ilagin tudlo, ang edad mismo naton ha. Once nga mag-edad na kita, ang risgo naton nga mag-develop ang isa ka lalaki sang prostate cancer nagataas. So amo na, that's why nga very important ang screening nga ginatawag. Pa-check up no, screening, pag-detect kung bala may mga patimaan or mga sinyalis nga basi magka-prostate cancer isa ka lalaki, like for example, yung PSA no, isa naka-screening. Tapos ang heredity, ano ba siling family heredity? history, Ang yes. family history. Siling sa mga experts kay base sa mga pagtuon, once nga may lalaki nga relative nga nahibalan mo nga may prostate cancer, si tatay mo, utod mo, magulang mo, tiyo mo, but silingon, may ara ka family history kag siling pagani nila, bisan family history sa babayi. Kay halimbawa, ang imo nga mother may history sang breast cancer, no? Or i-trace mo pagid base sa mother side mo, hindi lang yan sa father side mo, may sa mother side mo may tiyo ka dito o lolo nga dito nagka-prostate nga cancer nagka-prostate before. cancer. So anybody who also kuno nga may history sa family sang breast or colon cancer, posible nga magtaas man ang risgo sang prostate cancer sa kalalakihan. So mga bagay nga pwede consider sa family history, no? Tapos ano pa gid ang mga risk factor? Another thing kuno, obesity. Oo, ang pagiging overweight. Kaya isa ka Australian study, alcohol consumption no, sa mga lalaki, usually lalaki mahilig man no. Kag ang high caloric intake no, ang calories kung sugary per me, high in Carbo, calories, kag ang fats pagid kuno diyan. Ang fatty oily diet also contributes no, tingin mention mo kagay nga meat nga batok. So isa pa naka factor. Pero ang isang daw probably wala na tagaan man attention is ang relationship sang vitamin D deficiency sa development sa prostate cancer. Nga mo nakaroon ng aton talakayon kag kung ano bala mga ebidensya nga napakita sa mga siyensya, may kang tanan sa sini kung may ara gid man bala relationship. Okay, so we will be talking about evidences or ining mga proofs makabyanan based sa mga studies nga published na nga nagapakita nga the higher the levels of vitamin D, the less likely nga isa ka tawo magka-prostate cancer o aggressive ang prostate cancer niya eventually. Yes, But correct. before that mga kabyanan, again ang atong text line 0961-420-4683. So amo to ang mga risk factors so kinahanglan gid ang family history. So i-trace gid naton. Hindi lang siling nga cancer sa prostate before or sa side sang nanay or sa side sang tatay, but even iban nga size sang cancer, yes. makaamot sa pagtaas ng risgo sang isa ka lalaki nga magka-prostate cancer. Actually, Doc, ang Life Extension Foundation nga ni Doc sa US, naga-impose gid nga upon reaching the age of 40 sa mga males or sa mga men, dapat may annual PSA test gid. Whereas sa conventional gani nga practice sa conventional medicine, usually sa at the age of 50 na, 50 and up. Ang Life Extension nag-insist nga no, dapat younger than 50 years old pa lang ang laki, may annual nga PSA test. Kay dira naton mabalaan man kisa kung ang PSA ta makataas, ang possibility of cancer sa prostate daw medyo nagataas man. So Correct, yes. that's why again ang
mga symptoms makabyanan kag ining mga risk factors, we have to be very attentive kay ini makabulig para nga ma-reduce naton ang do abrupt bala nga pagka-discover nga may prostate cancer na gali ang isa ka lalaki. So karon istoryahan tang role sang vitamin D3 supplementation. So in what way dok ang vitamin D3 supplementation makabulig sa pagpanubo sang development sang prostate cancer? Kag kung may existing na nga prostate cancer ang isa ka lalaki, can vitamin D3 supplementation help the patient to somehow reduce ang iya nga ma-improve ang iya nga survival rate or ma-reduce ining pagdasig balas ang pag-progress or pag-grow sang cancer sa prostate? Yes. Kung nga ang nagka-interest ang mga experts no sa relationship sa prostate cancer kag sa vitamin D. Bangod sa ila epidemiological kag lakip ng geographical nga pagtuon, miningin lantaw nila ang location sa aton nga planeta sa mga lalaki nga may mataas nga insidente sang prostate cancer kag ang ila exposure sa sunlight kung diin sila sa bahin sang planet sa equator, kung malapit sila sa equator, meaning mas exposed sila sa sunlight, no? And the farther they get from the equator, itong mga kay siling sang isa ka ang kabilugan nga statistics gali mga abyan kapakita ang mga tawo kuno nga may African Caribbean nga rasa, no? Or amo nang descent nila ilang kung din silang halin nga rasa grupo. Amo ni may pinakamataas nga kuan no nga insidente sang prostate cancer sa mga kalalakihan. African, no? So usually, maminsay kita, anong ara sa ila? Number one, sa Caribbean, hindi man mambal nga highly pigmented yung skin. Pero sa African groups, no? Makita na po nga darker skin ang ilang color. So therefore, ginhambal man natin sa mga nagliligad nga the darker the skin, mas itom ang panit, mas less ang production kag synthesis sa atong vitamin D3 and even absorption sang vitamin D3, no? So probably may correlation, pero nakita nila nga itong mga tao nga naga-start as mas malayo sa equator, meaning less sunlight exposure, may mataas ka incidente sang prostate cancer. So that was epidemiological, observational nga. So gusto nila karon mahibalaan. So may mga pagtuon, no? Kaga nakita nila nga may pila ka mga pagtuon, hindi man tanan, no? May iban man nga nagasiling nga tido, hindi man gid at hag, pero may pila ka pagtuon nga nagapakita sang direct relationship, no? Nga pag mas manubo ang vitamin D3 level sa isa ka lalaki, mas mataas ang risgo nga nagasaka man ang risgo niya nga mag-develop sang prostate cancer. Kaya isa sa mga organs nga sa diin may ara vitamin D receptors, madamo ang vitamin D receptors is ang prostate gland itself. Ang aton mismo prostata, amo nang isa sa mga bahin sa aton lawas nga diin masapuan man ang madamo nga vitamin D receptors. So again, kung mahuna-huna nato, no, nga kung may ara vitamin D receptor ang prostate gland, silingon may papel gihapon ang vitamin D3 sa pag-regulate sang function sang prostate gland. Kaya dira naton makita before ginsay-say naman naton ini ang role sang vitamin D3 sa cancer development, no? Ano ang iya bala in general, not just prostate, kundi sa kabilugan. Number one, nabatian na naton ini sa pila ka mga programa, pila ka beses naton ginasulit ini nga ang vitamin D3 in general, may ara siya function when it comes sa ginatawag apoptosis, depende kung paano may pronounce siya, pero ang silingon siya nga ginaduso niya nga mag-suicide ang cells, especially ang cancer cells, no? So kung iduso mo ang cancer cells nga mag-commit sang suicide, meaning mapatay siya, wala sing less ang chance nga magpadayon siya, no? Ikaduha, nakitaan man nga ang vitamin D3 may papel sa ginatawag nga pagpugong sang angiogenesis. Ano ba silingon sa angiogenesis? Ang cancer cells, katulad sa iban nga cancer o iban nga selula sa lawas, nagkinanglan sing nutrition. Di ba? No? Para mabuhi, kaya multiply. So once nga wala sing blood supply, meaning wala sing nagadaloy, nagailig dito nga blood supply, pinaagi sa mga ugat, meaning makat off ang supply sang nutrients. Once makat off ang supply sang nutrients sa among nga selula, kung cancer cell ina, natural, mapatay. Eventually, mapatay ang among ina nga cancer cell. Kaya wala na siya nutrients nga kwaon, magtama niya ka hakugan ang mga cancer cells by nature, no? So when it comes sa pagkaon, kakumpit sila sa normal cells. So once nga i-cut off mo ang ila blood supply, wala sing angiogenesis nga natawag, wala sing new blood vessels nga matuhaw, syempre, less ang chance nga mag-develop sang pagmadasig ng pagdako o pagtubo sang cancer cells, which is amo nang ilaya primary nga karakteristik, no? So, nabalik kita sa prostate gland. Ano bala ang pagtuon? Well, ang pagtuon nga medyo convincing gid
nga when it comes sa papel sa vitamin D3 suno iya sa pagtuon sa mga analysis no, meta-analysis is that especially sa aggressive nga type sang cancer sa prostate may doathag ang papel sang vitamin D3, which means to say nga once ang isa ka lalaki na diagnose na ng may prostate cancer kag ang iya cancer type is the aggressive type kimi ara man yung mga cancer kalabanan balaan mga biyan sang prostate cancer sa lalaki is slow growing no, medyo mahinay. Galing once nga pabayaan mo kay slow growing siya, once nga naglapta na siya budlay na. Oo, so hindi ta natin yung hulat nun. So especially sa aggressive nga type siling nila may dako nga papel ang vitamin D3 sa pag proteher sa paghatag sing protection sa lalaki nga hindi siya magdasig magprogress to the point nga magmetastasize siya. So ang bottom line dira, ang aton nga vitamin D3 level sa dugo dapat i-maintain naton nga optimal or mataas makabiyanan, plus permi kita nag-exercise, avoid naton ang pagkaon sang sining mga pan-seared or gin-grill or overcooked nga mga meat, kag syempre sugary foods, ang obesity i-address naton, kag syempre i-check naton ang family history kung may ara, dapat may annual gid kita nga regular check-up, especially ining PSA test mga kabyanan as recommended sang life extension nga dapat pagtungtong sa edad nga 40 may ara kita nga annual PSA test, kag ang pagpa-check up gid sa clinic, ang pagpa-check up sa inyo nga mga medical doctors, kag dira karon nagasulod ang advocacy sang life extension clinic nga nagahatag kita free but quality medical check-up to ensure nga ma-monitor naton ang status sang aton nga health, nga kung may symptoms kita dira ma-address gila yon, kag malikawan ang paglala sang aton nga mga ginabatsyag kag ang paggastos sang dako sa medical intervention. So bisitahi ang aton nga mga clinic branches. Life Extension Clinic dira sa may Robinsons Iloilo sa J. De Leon Street lang gid, dira sa may kilid sang tabok lang gid sang Mang Inasal dira sa Robinsons Iloilo, kag subong dok gina-renovate nato ng aton nga main branch sang Life Extension dira sa Robinson para nga makahatag pagid kita sang quality service kag manami nga pag amuma sa aton nga mga patients nga nagakadto dira. So ginpa-extend naton, ginpa-butangan naton mezzanine, kag ginpanami pagid naton ang clinic kay we value ang health sang aton nga mga patients nga nagakadto dira sa aton nga clinic. And we have also branch dira sa may Tagbak area sa kilid sang Tagbak Barangay Hall, lapit lang gid sa Iloilo Society Commercial. Kag dira sa Pasay City ara kita dira sa Simeons Aguilar Street, Pasay City sa kilid sang Countryside Convenience Store, kag may branch kita dira sa lower ground floor sang SM City Iloilo sa kilid lang gid sang SM City Food Court, kag sa Santa Barbara Iloilo makabyanan. So good news ini siya dok sa aton nga mga kauturan from Santa Barbara, Haniway, Cabatuan, kag Pavia, kay may life extension clinic sa Santa Barbara dira sa Banga Dama. Before sila magliko pa kadto sa airport, maagyan nila ang life extension clinic. Siyempre may harap makita branch sa Bacolod City, GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City, Rojas City, Injap Supermarket Building sa Arnaldo Boulevard, Rojas City, ang branch naton sa Antique sa Susana Building, Fournier Street, San Jose, Antique, kag sa Calibo, Aklan, sa Riscate Building, Mabini Street, Calibo, Aklan. Ari ang siling sa isa ka study dyan, no? Vitamin D3 supplementation at 4,000 IU per day for 1 year results in a decrease of positive course at repeat biopsy in subjects with low-risk prostate cancer under active surveillance. So, siling diri, gamay lang ni siya nga study, pero almost 55% ang napakita sing pag-decrease kuno, sing positive course kag decrease in Gleason score sa sini nga mga subjects, no? Kag dyan, ang kalabanan nga studies nga nakitaan ko sa prostate cancer is between 4,000 to 6,000 IU. Oh, so that meaning to say, kung sa life extension vitamin D3 ni, 4 tubtob 6 ka soft gels per day. Imagine noon mo kung ang imo ginainom nga vitamin D3 is 200 IU lang unod ya sini. Pila ka soft gels to ang imo imnon sa isa ka adlaw? Plus kung ang imo nga imnon may dugang pa nga bad fat. Basi kung kibot ka after few months pag take mo sina sang sige-sige, basi magtaas pag imo cholesterol. Kay that is very alarming ang effect niya sina sa triglyceride kag sa cholesterol, especially si LDL cholesterol. So mas nami nga stand alone kiti nga aton nga life extension niya 1,000 IU ang isa ka soft gel, kag ginadugangan pagani sa aton nga mga medical doctors ang recommendation kung makita nila nga do medyo adult or may edad-edad ng patient, may signs or symptoms of cancer, may diabetes, kay hindi enough gani ang 1,000 that's why gahatag kita sa 2 to 5 soft gels. Correct. COVID patients gani gatag kita up to 10 soft gels daily or 10,000 IU. How much more kung 200 lang ang unod sang vitamin D3 mo? That is hindi gid enough or hindi gid kasarang. Or bisan 400, 800 pati kulang gihapon eh. So 5 ka bilog gid ang imnon mo sina.
para nga matumbasan mong isa ka soft gel nga concentration sang Life Extension Vitamin D3. So there's no need nga i-explain mo kung diin ang better, mga kabyanan. So that's why nga aton gina-emphasize Life Extension Vitamin D3, tested and proven na sang madamo naton nga mga medical doctors affiliates. Kag may mga hospitals gani diri sa Iloilo, Doc, hindi ko lang pag-mention, nga specifically ginabutang gid nila ang brand nga Life Extension. So we had several COVID patients nga ginahatag gid ang Life Extension Vitamin D3 sa mga COVID suspected patients or even sa mga COVID diagnosed nga patient. Actually, sa na-met ko ang isa ka nurse sa isa ka COVID ward bala. Ang hambalya, dira sa sina ng bilog nga ward na regular user sila sa Life Extension Vitamin D3 kay pati sila nga quality, oo, potent. Yes. Kag guaranteed makabyanan pag Life Extension Vitamin D3 ang aton ginainom, aside nga concentrated siya kati isa ka soft gel 1000 international unit na, guaranteed nga makapataas gid sang vitamin D level sang dugo naton bisan i-test pa naton. So nga aton gina-emphasize Life Extension Vitamin D3 dapat ang brand nga pangitao naton kay ini masaligan kag kampante kita nga makapa-increase or makapasaka gid sang vitamin D level kag makahatag protection especially against cancer sa prostate, especially sa mga kalalakihan. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Kagsubong, atun pamatian ang testimony ni Christian Dulia. Tawag ni siya, sir, from Life Extension bala, sir. Atong nagnubo bala ka noong PSA niya sa prostate niya. Oo. Kamusta na siya subong, sir, ang patient? Okay, kita ang iyang response sa kulong. Balisang una, sir, confirm nga may prostate cancer siya. Oo, may prostate cancer siya. Sa siyang PSA, daw 60 plus ang iyang PSA. Nag-chat ko kami dito sa Life Extension. After 2 months or 3 months nga take niya, nagpa-lab kami liwat, nagpo ang iyang PSA. From 60 plus na sa to, as I can remember, nag-imo na lang siya nga 12 or 13. So nag-improve it. Tapos ang recent niya pagit niya nga PSA. At yun nag-improve pagit siyang much better. Kumusta ang iyang condition, sir? I-compare natin before kag sang nag-maintain siya sang Life Extension products for 2 to 3 months. Ano ang imo nga na-notice? Nag-okay kit nabalik siya sa normal niya nga panggawi. Nag-obra na siya, lakak na siya perming. Unlike before nga to kapaluya siya. Gina-continue niyo ang paggamit sang Life Extension products? Oo, gina-continue git namon. Sige Japon. Ang ginainom is Life Extension Vitamin D3, Prostapolen, Cruciferous, fish oil, ka Pomiti. Pomiti, yes. Kaya ang Pomiti, sir, kita lang ang exclusive na siya, sir, nga nag-distribute kag may ara gina siya nga clinical trial nga guaranteed siya nga mapa-reduce niya ang PSA. Basta continuous lang. Ako ang nagamit man Isa sa mga number 1 nga products na ginahatag ng Life Extension Vitamin D3, pila ka soft gels daily, sir, ang ginagamit ni daddy mo? 4. Sir, ano gani ang complete name ni daddy mo gani, sir? Christian Dulia. Sa Altachera kami. Mag-take isang Life Extension Vitamin D3. As for our experience, very effective gid ang Life Extension Vitamin D3. Happy gid ako sa results sa labs niya. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Make sure natin magbakal kita sa mga pharmacies makabyanan may LE nga marka gid ang soft gel para kamo sure kag protected nga ginabakal ninyo nga Life Extension Vitamin D3 is original or authentic. Kaga aton man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix sa mga coffee drinkers. This is the only coffee mix fortified with vitamin D3 kag available man sa mga pharmacies kag sa tanan nga branches ng Life Extension Clinic kag sa mga may problems sa colon, constipated, permig kag irregular ang bowel movement. We recommend ang paggamit sang super fiber because this is one of the fast-acting colon cleansing products nga approved sang aton FDA, gina-distribute sang Life Extension Philippines. Kag sa mga nagagamit sang vitamin C, we also recommend Life C. This is non-acidic, stomach-friendly, and vegetable-coated nga vitamin C kag available man sa mga pharmacies kag sa tanan nga branches sang Life Extension Clinic. Doc, ang mensahe mo sa aton nga mga listeners. Yes, and ang benefits ng Life Extension Vitamin D3 hindi lang nalimitihan sa prostate, kundi multi-organ, multi-system ang benefits ng vitamin D3. Kag, amo ko nga ang himuon naton nga batasan nga mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Kag inyo nabatian ang Life Extension Clinic kag Life Extension Vitamin D3 Program with Mr. Jonathan Granada and Dr. Manfred Marpa. Sa mga palamangkutanon, mag-text sa 0961-420-4683. Kag atong pamatian si Mr. Ron Antriation of America kag si Dr. Michael Smith of Life Extension Foundation USA. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation USA.
USA. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. One supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose Life Extension because they've been in the business for over 40 years. So come into a Life Extension clinic and the pharmacies near you to get your Life Extension Vitamin D3 today. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. The preceding was a paid block time program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Neither are the opinions of the block timer and his guests promoted, approved, abetted, encouraged, or sanctioned by the management of Bombo Radio Philippines. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka, puto, nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Hapon ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Ang oras ay netid sa inyo ng Bilis! Tawagan mo ng barkada. Magbukas ka na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay.